Online sa Pero parang may aral detalye kag may balo ang publiko joining us over the phone diri sa aton nga program ang BCPO Director si Colonel Juristy Coronica ari siya sa aton nga linya. Colonel, good morning, kumusta ka? Good morning, Action Art. Kag may aga sa nagapamati sang programa sa Action Hotline. Salamat gid sir no kay damo ta mga nagamonitor kag nagapamangkot subong siling ko ti tawgan ko lang si Colonel Coronica para may ideya kamo especially sa implementation sang gun ban. And sir, can you tell us saan ni siya nag-umpisa o kung nangin retroactive bala ini umpisa sa tong ginbuksan lang maskara the other day kag saan umatapos kanang duration na ni Colonel? Yes, sang October 10 nag-issue ang Camp Crame, ang Chief MP sang memorandum nga gina-approve niya ang request for the suspension of permits to carry outside of residence. Diri sa during the duration of the maskara kag iya sini nga period covered sang aton gun ban is 12:01 AM of October 11 up to 11:59 PM of October 27. Aha. I see. So hasta gigali magabi isang 27. Correct. So ano sir ang mga implication? Ano sir ang mga dapat bantayan naton because of this implementation sang ginatawag nga gun ban? Ang tanan nga may bit-bit sang armas nga hindi kabahin sang security contingents naton diri sa maskara. Bisan pa may permit to carry of firearms outside of residence ka. Okay. Wala na epekto. So meaning ikaw magapangatubang sang violation naton sa sa pag bit-bit sang armas. So hindi lang nigali kay duha ang imo o kung ang bisan pa may permit to carry ka because of suspension sina kag because ng isang implementation hindi ka gid nungka kag magbitbit outside sa imo sini nga puluyan. Yes. Kaya man ang aton nga objective nga dapat zero major crime incident ang pagselebra nato sa maskara. That's why again patigayon ining request sa Camp Crame. Yes. Sir, when you say gun ban, it doesn't follow nga armas na nilutang. Ang mga armas katulad sa mga sundang ni kagiban nga mga patalom, is it included kag dala ini siya sa sining regulation? Ate, ang pagdala sa mga deadly weapon, may arang gid issue executive order ang aton nga city mayor nga upod man na siya. Luwas na may ara kita nga city ordinance 358 ang tanan nga nagadala sa mga sundang, for example. Covered ina kag ikaw magpagatubag sa kaso kung madakpan ikaw nga gadala. So far, umpisa kahapon last night, grabe ang influx ng mga nagkadto dito nagtambong sa opening sa may area sa government center. Why man sir no reported nga may ara na intercept nga armas o kung may ara sang untoward incident nga na-record ang BCPO? Wala man, no? So far, wala sang report nga naglabot sa aton. Actually, ato man to kagabi. Yes. No? Hasta sang tuang gabi ato kita dito. Nakita naton ang influx ng tao nga biskan nag-ulan sa sektoro temprano pero grabe ang dagsa. So ang estimate naton, conservative estimate naton naglabot sa 45,000 ang nagkadto kagabi. Why sir sa mga improvement, changes sa mga ginapatuman naton subong safety measures, security measures sa area because ang experience na kagabi? Wala naman kay so far kagabi okay man ang aton nga security measures. Every day may ara kami nga critic
In fact, karon may i-meet ko naman sila kay parang kung anong mga nakitaan ko nga dapat i-improve, dapat ma-implement naman subong. Okay. Say for example, ang mga na-notice naton dira ang mga naga-park nga mga salakyan sa mga dalanon sa BCGC, which supposedly perti kadamo sa tawo nga nagalabay, makahamper sa traffic kay may ginagyan man na sa salakyan at the same time mga tawo da nga perti kadamo naga pakadto pakari. So amo nang aton klarohon karon sa bitaw kung ano gid ang aton nga standard para nga uniform ang aton nga implementation. Aha. Kay sing una malumduman ko nga lugar na way ginadaya mapalibot sang BCGC, do way na ginapaparkingan mo mangita kadto sa likod do may gindesignate to, pero pila lang bilog tong pwede ti kay subong ipatindugan nga daan sang legislative building way ka na ginapalarkingan na. Yeah, correct. Pero may ato dito palarkingan sa likod pagit, may bakante dito sa Sandalan Blackson. Correct. May parking area dito. So that's why siling ko dapat maklaro ini kag maklaro man sa publiko nga hindi dapat pwede magpark dira sa dalanon nga nagapalibot sa BCGC para nga hindi makahamper sang traffic pagid sa mga salakyan nga nagalibot kag nagaagi nga mga tao. So para sa iban sa nga mga festival sites kay aside from BCGC ang activity siguro mag-start man sa sini mga areas all set naman no ang tanan nga mga ginahimo naton nga mga pagbantay dira nga lugar. Yes, kagabi nagkanto kita nag-inspect kita dito sa may Bacolod Public Plaza. Ay expect pag kita nga dungan man sang kagabi sa opening. May mga may mga activities man dito sa plaza pero nakita naton nga gasigi pa sila construct sang ilang kiosko kag wala pa gid sa pinagabaligya, wala sang program dito kagabi. Gani man. Isa na ang sadya pag inadaya kay basta gani Bacolod City Public Plaza sa palibot sila once nga may ilimnan kung kaisa mo lang halinan kung makatungging ka na sang agwa di pataranta galain ang bagol mo imbis may enjoy ka bala dito kaya sa mga prisuan. Siguro madumduman ko sir may mga gina-set up ginabutang na siya nga daw mga kwan bala inang mga nanong tawag siya inang van bala nga pwede ka na ibutang dra ka kuno ni iprisuhon ko yung kaso pasaway kang hubog bla. Sang una amo naton nga gina-request pero this time level up. Kay ang aton nga BGMP nga included man sa aton nga security measures. Pero sila nga mobile detention facility. Ay tuod. So kung magsobra na ang gusto magdayon sa aton nga detention facility sa mga istasyon, that's the time may request naton ang aton partner sa BGMP nga ipahulam ang ilang mobile detention facility. Uy, amo lang lain pagidya kay kun hinali nagguwa ka lang sa panit o kung sa Alocaba mo kitaon ka na imo ka sakay ka na sa traveling facility ni nga moving siya sir no do hindi siya stationary sa isa ka area lang. Yes, so mobile. So kung ikaw ka pasaway bisan pa outside of festival sites kag puno na ang prisuhan to sa may mga istasyon dira gid ang imong istaran anay. Wow, umakol mo hindi ka mauya imo lang nga may makakita na masiling kilala ko man to ato to siya sa mobile nga kwan ato to siya nagapanimuron dito kay imo ya mapalamok. So kabay pa sir no nga ining ginahimo naton nga pagbantay hopefully mangin malinong kita kag ang mga ginayo naton nagligad nga mga bulig sa inyo ara naman nakita naton kagabi kana po damo sa mga force multiplier sa palibot sa BCGC. Yes, kadako ay may before pa man maskara may ara nga nagkakadto sa aton naga-volunteer nga mabulig so gin accommodate naton. Okay. Despite nga wala na sila support
Pero out of pure spirit of volunteerism, gid sila, gapulaw man sila upod sa aton para Gani. Ay no, alas 8:15 na Action Radio Philippine Standard Time. Barikanta si Colonel Juristi Coronica, no, ang hepe sa Bacolod City Police Office. Kaya importante ini kung gusto mo magkadto di sa Bacolod, ang dalon mo kwarta, no? Gusto magkalipay, kwartang dalon mo, hindi armas ya kag ang pagka maoy mo. Sorry gid sa nautod ang linya naton, you were saying kay na. Yes, ang atom lang nga force multipliers, no? Nagabuligid sa aton para nga masiguradong objective naton diri, no? Nga mangin matawhay, wala kita sang major zero crime incident. Amo na permi ang aton nga handom. So, amo na nga dapat may kooperasyon lang sa mga nagkanto. Kung gusto nila nga mag-enjoy sa sining maskara. Yes, sir. Kung ang imo nga gusto ya manggamo o magmaoy-maoy kada, hindi ta na iya pagpalipason nga wala sang konsekwensya. Correct. No, inulsulan mo lang imbis mag-enjoy kay imo makuan ka gid, no, problema ka pa. Sir, to end up ang imo liwat nga advisory, no, sa publiko since nga sige na ni may mga activities na although nga tiang dalan lakson nga strip nga gamiton man ni guro do 25 pa magbukas, ang imo liwat sir nga mensahe for Bacolod noon kag sa mga bisita nga magakadto di sa Bacolod. Number one, maglantaw sila sa mga schedule of activities para man naka-post, no, sa UHOME Foundation nga nga website or Facebook page. Pag traffic adto sila sa Facebook page ka bitaw. PNP may kita sa BCPO gina-repost man nato nina para nga for widest dissemination. Para nga ma-avoid nila ang traffic sa mga lugar nga may mga activities. And lastly, kung makita nila nga may mga ginapatigayon nga inspection, security measures, ang aton nga mga kapulisan, hindi na sila magreklamo pa kay wala na iya ginahimo para nga maghatag uol. No? Pero ginahimo nato na para sa kasiguraduhan sa tanan. Sige. On that note, Colonel, salamat gi sa time. God bless sa imo kag good luck no sa aton sini BCPO. Mabuhay ka, sir. Thank you, Action Art. Good morning gid sa tanan. Salamat.